Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawinor, good afternoon and welcome back sa atin yung Heart Stories. Kapag ba si Kuya Bibo, diri sa 107.9 Winner Radio, Iloilo. Sa subong nga hapon, Kawinor, as promised, tagaan na sa oras, ang sulat agin padala sa ato ni Nancy Sangharo. Pero tumandok siya sa Pasig City. Ari na ang ato sining ginapaabot na naman nga sulat sa subong nga hapon. Ang sulat nagasiling, Kuya Bibo, maayong hapon, ako gali si Nancy Sangharo. Nagdako gid ako sa Pasig, pero minor di edad pa lang ako sadto sang naghalin sa amon. Inibangod sa akon palahubog nga amay, nga tagagabin na lang, tagapauli niya sa balay. Hindi lang si nanay ang iya ginakastigo, kundi pati man kami sang duha ko ka mga utod nga lunsay mga lalaki. Ako maski babae, kuya, pero waay siya nagapangilin nga patupan ako kag subong man ang akon nga iloy. Halos sa gabi-gabi na lang nga kasakit ang amon sini nga ginaantos sa iya. Kag isa sa to kagabi nga jutayan niya na lang kami nga labuon, Kuya Bibo, sang akon nga amay. Gani, dito na kami naka-decide ni nanay nga paupdon niya na lang ako sa amiga ni nanay nga tagaharo. Gani nagpasugot ako sa luyag sang akon nga iloy. Kay kuno, ako ang babae, kag gusto niya nga mailikaw ako sa mapintas ko nga amay. Kag para makalikaw man sa sitwasyon nga halos tagagabi, hindi na normal ang amon sini nga ginaagyan sa akon na tatay. Kag sumugod sadto, wala na ako sang plano pa nga magpauli sa amon. Wala naman gani ako halos balita sadto sa ila. Sang tion nga nakapalagyo na ako sa amon. Hasta nga sang ulihi, nagabulubusita na lang ako kay nanay. Pero malaka lang tungod nagalikaw gid ako sa akon nga tatay, Kuya Bibo. Waay gid siya nagbago. Gani, ginbaton ko na ang akon kapalaran. Kaginhingalitan ko ang kaayon ni Tita Norma sa akon. Nagtinguha gid ako nga makabalik sang serbisyo kay Tita Norma. Kag daw napalayo naman ang akon nga buot didto sa amon. Ako naman, maayo gid ang akon nga nangin kahimtangan diri sa amiga ni nanay. Nga amo ang ginkabig ko bilang isa ka iloy. Nangin maayo sa akon si Tita Norma, kag daw anak naman ang kabig niya sa akon. Ginpunan niya ang kakulangan sang ginikanan ko para kalimtan ang mapait nga mga inagihan ko nga mga kastigo kay tatay. Pero syempre, hindi gid madula sa akon nga mahidlaw man sa akon pamilya. Kaginahibi ko na lang ina, Kuya Bibo, ang kahidlaw nakon sa ila. Bangod nahadlukan gid ako nga magbalik sa amon. Kag isa pa, gusto ko man nga hingalitan ang tinion nga ginasuportahan ako ni Tita Norma pati sa akon nga pag-eskwela. Kag ang handom ko nga makatapos para may pamukha kay tatay.
nga hindi kami salot, kaangay, sang iya nga panulok sa amon. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kamusta inyo sining kahaponan ka-winner? Kabay nga okay gid ang inyo sinidra nga plastar, no? Ari na ang kasugpon sa sulat ni Nancy. Kuya Bibo, dako ang pagpasalamat ko nga ginkabig ako ni Tita Norma bilang pamilya. Kag hindi iban nga tawo. Bangod na luoy gid siya sa akon. Ginpa-eskwela man gani niya ako, kag sa kaluoy sang mahal nga Diyos. Sang nakagraduate ako sa college, nakapangita kag nakasulod man ako dayon sa trabaho. Nangin maayo man kahit papaano ang kabuhi namon ni Tita Norma. Pero 2 years lang after ako nakagraduate, Kuya Bibo. Sang gintayog kami sa dako nga paghangkat. Sang na-diagnosed si Tita Norma sa late stage sang cancer. Grabe man ang pasalamat sang pamilya ni Tita Norma kag mga kabugtuan niya tungod sa gintinguhaan ko gid nga maatipanan kag maserbisyuhan si Tita Norma kag mabalikan sang kaayo nga ginpakita niya sa akon. Sa tanan nga mga pasalamatan ko kay Tita Norma sa pagsapupo kag sa pag-atipan sa akon nga daw iloy kag anak naman ang kabig niya sa akon. Gani ang tanan ko man halos nga kinitaan. Ginbulig ko gid sa iya nga pagpabulong. Pero ginbawian naman siya sang kabuhi matapos ang masobra isa man katuig nga pakigbato niya diri sa iya nga balatian, Kuya Bibo. Grabe ang akon nga kasubo kag pangulila kag depresyon. Matapos nga ako nakamarasmas nga do feeling ko isahanon na ako sa akon nga pangabuhi. Sang matapos nga malubong si Tita Norma. Pero dako ang pasalamat ko sa pag-unong sa akon sang suod nga abyan ni Tita Norma nga si Anton. Permi nga daan si Anton sa balay sang buhi pa si Tita Norma, kuya. Bangod close sila kag classmate sila ni Tita Norma sa Madyungan, Kuya Bibo. Pero inang lingaw-lingaw lang nga kag hindi nga tipo nga sugarol gid katama nga inangga kaagahan pareho sang ibandira. Mahambal ko nga dako gid ang nangin parte sa kabuhi ko ni Anton sang madula si Tita Norma. Si Anton, kuya, halos kaedad na ni Tita Norma. Kag siyang naghatag sa akon sang kusog kag nagtudlo sa akon nga magpakabakod. Kag sa iya nga ginpakita nga kaayo. Sa ulihi, nagpabutyag siya sang tinutuyo niya. Nga kun mabaton ko kuno siya, handa niya ako nga pangasaoon. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now.
you're on 107.9 Win Radio. This is Heart Stories. Kaupad nga ba si Kuya Bibo? Sa liwat ba yung hapon sa tanan, kabay nga. Ara pa ka mo dira, nakatutok pa sa kasaysayan sa Heart Story nga ginpadala sa aton ni Nancy. Kag sa kasugpon sang iya sining nga sulat, Kawiner, hindi lang natapos, Kuya Bibo, sa pag-unong ang naging kapalaran namon ni Anton. Bangod kay nakita ko nga responsable gid siya kag maasikaso sa akon. Nahulog gid ang akon nga buot sa iya. Apisar, Kuya Bibo, nga dako gid ang gap sa amon edad. Mahambal ko daw halos 3 kapilo ang edad ni Anton kaysa sa akon. Pero hindi ini nangin issue kag balakid. Bangod nagluyagay na gani kami nga duha. Nakita ko kay Anton ang akon matahom nga buwas damlag. Kaupod sang amon mga magiging mga anak. Matapos ang isa lang katuig namon nga magnubyohanay, Kuya Bibo, diri ko nabatyagan nga sincero gid si Anton sa akon. Sang ginhagad niya ako nga magpakasal kami. Kag natigayon gid na, Kuya Bibo, gingkasal kami sa Huwes. Bangod kay nagabusong na ako sadto sa amon nga subang. Si Anton may anay asawa may anay asawa-asawa. Pero hindi man sila kasal, gani pinakasalan niya ako. Sang tiyon nga to, ako na ang pinakamalipayon nga babae. Bangod daw feeling ko, perpekto na ang akon nga kabuhi. Tungod, Kuya Bibo, hindi lamang bana ang nakita ko. May bonus pa. Tungod kay Anton, daw amay naman siya para sa akon. Base sa iya pag-atipan, kag mga ginahimo sa akon, nga kaayo, kag sa akon man nga ginabusong nga mangin anak namon. Mga katangian ini nga ginapangita ko kuntani sa akon amay. Nagsaylo naman kami sa napundar na nga balay ni Anton, Kuya Bibo. Inilang para naman makalikaw sa issue nga base mahambal ang pamilya ni Tita Norma nga ginalagas-lagas ko ang propidad niya. Kag sa iya tunay nga pamilya. Kundi para kahit papaano makamove on man ako sa kasubo nga ginabatyag ko nga wala na si Tita Norma sa akon kabuhi. Kag mahambal ko, Kuya Bibo, nga sa kabuhi nga ginpili ko upod kay Anton. Halos okay na gid ang tanan sa amon, Kuya Bibo. Kag wala na ako sa mapangayo pa sa mahal nga Diyos. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawiner, welcome back sa atin Heart Stories. Kag pabalik na para sa katapusan niya bahin sa kasaysayan na padala sa aton ni Nancy Sangharo. Dugang idri sa iya sininga Heart Stories. Kuya Bibo, abi ko dalayon na ang akon nga kabuhi nga maayo sa luyo ni Anton.
Pero sang inali lang nga nagkambyo ang iyang nga batasan sang nagaupod na kami. Wala ko gid ginalauman nga ang akon ginpakaslan nga lalaki. Mangin pareho man sa akon amay. Manugbunag na ako Kuya Bibo sa do sang nagwa ang tunay nga kolor ni Anton. Hindi ako kahibalo kung nagagamit inisang ginadumilian nga droga. Ukon, amo na gid man ini siya kagang iya nga batasan halin sang una. Kagintago niya lang sa akon bago kami kaslon. Kuya Bibo, abi mo do nagbalik sa akon ang nagliligad ko. Nga nagakurog-kurog ako sa kahadlok, sa tagsa ka, magpauli si Anton nga hubog. Kag sa subong, kahadlok na para sa akon, kag sa akon nga ginabusong. Nagsugod na ang kalbaryo ko, Kuya Bibo. Halos gabi na kong magpauli si Anton kag hubog ini. Ang pinakamasubo, ginapatupan niya na ako nga wala sing karason-rason. Makapila ka beses niya naman ako nga nasakit, Kuya Bibo. Palangga akon sa palangga ako si Anton. Pero hindi ko luyag nga maagyan sang amon anak ang ginagyan ko sa kamot sang akon mapintas nga amay. Ang ginakakulba ko pa nga basi ako ako ang mahulugan. O kung hindi gani, ano pa ang matabo sa akon. Kung kaisa, makapamensar na lang ako, nga anuman, kapalaran ko gidman bala ini, nga sakiton na lang sa mga lalaki nga ginasaligan ko. Nga bisana, napalagyuhan ko sa kamot sang akon nga amay. Pero ang natupan ko, ang napamana ko pareho man gihapon sa iya, Kuya Bibo. Ginapala panumdum ko man, nga kung malagyo ako, makaya ko bala ayhan nga tubangon ang responsibilidad kag kabuhi nga ako lang. Akoon ko dako ang parte ni Anton sa amon nga pangabuhi sa subong. Sa isyu kuya sa akon nga amay, Kuya Bibo, nagmayuhay naman kami ni tatay. Kay nakapangayo naman siya sang kapatawaran sa akon. Sa tanan-tanan niya nga kalain nga nahimo sa akon sadto, kag sa nanay ko pati sa mga kauturan ko. Kag kapin pa kay may edad naman si tatay. Kag wala man siya nagkulang sa pagpangayo sa amon sang kapatawaran. Gani, gipili ko naman nga magpatawad sa iya. Kag halog ina sa akon nga tagipusoon kuya. Gani sa subong, amo ini ang dako ko nga palaligban. Ang akon nga bana. Kuya, sobra na gidya nga kasakit naman ang maagyan ko sa iya pisikal kag emosyonal. Permi ako stress sa iya kag daw nagbalik ang akon nga nagliligan. Sa subong, Kuya Bibo, kabay nga mabuligan mo ako. Kag masanagan man sa imo sining nga matugda sa akon nga problema. Madamo nga salamat sa pagbasa sang akon heart story. Sa liwat, ako si Nancy Sangharo. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, you're in 107.9 Winner Radio, and welcome back sa ating Heart Stories. And we're now down sa final segment sa ating sininga program. And this time, sa matugda naman ni Kuya Bibo ninyo sa ating sininga
problema naging padala ni Nancy Sangharo. But before that, again, gapangagdagid ako ka-winner. Basi ka mo man may mga tagsatag sa mga heart stories, may mga palasanon, nagapabugat sang inyo sini mga balatyagon, kaisipan, nagatublag sa inyo sini nga pensa, mga palaligban nga. Gusto nyo man ipautwas kag isalig diri sa atin nga Heart Stories program, don't hesitate. Pwede nyo gid na isalig diri sa aton. Kag kung mahimo lang ka-winner sa pagsulat nyo sa 4 na kabahin-bahin or sa 4 na kaparte-parte pero sugpon-sugpon na ang inyo sining mga heart stories. 4 ka utod-utod, no? Munang ginanamin naton. Kag ipadalay na sa email kay Hightech na kita sa email naton dearheart1079@gmail.com. O hindi gani sa Facebook, kay kadaman sa atin nag-Facebook, pwede nyo gini na i-message. Pwede man na per cats, no, para mahapos man sa inyo kag mahapos sa akon cat 1 halimbawa amo ni nga utod amo ni nga part cat 2. Basta sugpon-sugpon lang ka-winner, no, sa 4 ka bahin-bahin. I-send din na sa aton yung Facebook page, Messenger, Kuya Bibo Heart Stories. Again, pangitaan nyo lang i-like kag i-follow man ang akon sininga page sa Facebook kag dira nyo i-message ang inyo sininga mga letter or ang inyo sininga mga heart story sa Kuya Bibo Heart Stories. Well, balikan din na ang aton sininga matugdaman sa nangin sulat ni Nancy. Una sa tanan, Nancy, salamat sa pagsalig sa Heart Stories. Masubo man nga panumdumon, no, ang nagkalatabo sa imo sininga kabuhi. Pero initanan sigurado ako nga malampuwasan nimo. Kaisa may mga problema kita nga pilit magapaluhod sa aton. Pero kinahanglan naton nga mangin mabakod para makapadayon sa kabuhi. Kay ining mga pagtilaw nga ini, mga challenges nga ini, no? Amo man ining nagapabakod sa aton. Importante lang, no, nga hindi ka madulaan sa paglaom kag sa pagsalig sa mahal nga Dios. Nga initanan nga magaabot nga pagtilaw sa kabuhi naton. Ang mapangisugan naton nga tubangon kag sulbaron. Sa subong, Nancy, ang mahambal ko wa ay gid nagapabor sa imong sitwasyon. Kag ang panakit abi nga issue. Amo inaya para sa akon hindi inaya makatarungan. Kag hindi mo ina dapat pagpasugtan pa. No one deserves nga sakiton physically, no? Emotionally, mentally. Sa imo tanan-tanan nga kasakit ara da. Asa nambal mo na gani nga doon nagabalik ang mga inagihan mo sadto sa imo nga amay. Maski ang balon ta pa, no, nga basi may problema lang si Anton, nga nagaamo siya sina, pero hindi gihapon na balido, hindi gihapon ni na justification o rason para sakiton niya ikaw. Kung makakaya pa siya madala sa istorya nga mahinay, testingibe kung ara siya sa stable, sa maayong sitwasyon, inabalang okay ka mo, testingi nga istorya ha siya, prangka ha siya, no, sang iya sining nga batasan, nga gina obra sa imo nga hindi man nami, no, ay nang kalbaryo mo sa iya, sa tagadlaw-adlaw nga tanan. Pero kung why gyapon ini epekto ang pag-istorya mo sa iya kag hindi siya madala dira, no? Kag amo gihapon ang madangtan mo, hindi ka na magpabulag-bulag pa. Hindi na magpangduha-duha pa, no? Hindi mo pagtugtan nga abusaran ikaw ni Anton. Hindi ko pwede nga mahambal nga magpadayon ka kung ang relasyon nga ina ang makapamiserable sang kabuhi mo. You've been there, dira ka na naghalin, Nancy. Kakabay inang leksyon sa kabuhi mo nga ara pa ang mga pilas sa imo. Hindi mo na mapahanugutan pa nga maeksperiensyahan liwat. Natural sa relasyon ang away. Pero kung waay ka naman sang pahuway sa kastigo, hindi na inaya husto inang wala ka na ginarespeto sang tao nga ginapalangga mo.
Hindi na inaiya ma-justify sang gugma, Nancy. Taliwas na ini sa ginahando mo nga baylo sang paghigugma mo sa iya, mangin malipayon ka. Pero anong balik, no? Nga ginapangita mo kuntani, nga kakulangan sa kabuhi mo. Ara sa iya ang lao mo, pero ang nadangtan mo sa imo amay. Sang una, dumaliwat sa iya. O mahambal na nato, nga nagakatabo na sa iya subong. Ako dumahambal ko pagani nga basi ang gugma nga ina nga ginabatsyag mo ang more sang pagpalanggas ang amay tani ang ginapangita mo. A father figure ang nakita mo kay Anton. Kaya mo ini ang kulang sa imo kabuhi. Subong binagbinaga ang tanan, Nancy. Kung kasakitan lang man ang makuha mo diri, mas makapamaayon na lang nga magsugal ka nga nagaisahanon para sa mangin anak nyo. Sa isyu mo naman sa pamilya mo, especially kay tatay mo, I am praying nga mahilom na ang tanan nga pilas sa balatyagon mo kag maangkon mo ang matudtod nga peace, no? And healing. Kag kabay, Nancy, nga makabuo ka mo sang maayo nga mga memories while you have all the time in the world, samtang may oras pa. Lastly, pray ikaw, no? Idangop ini tanan sa aton Ginoo. Pangayo ka sang giya, sang guidance. And let Him ang magalid sa imo sa kabuhi nga gina-deserve nimo, Nancy. Inang may peace of mind kag mahambal mo nga matuod-tuod ka nga malipayon. Saliwat salamat kag maayong hapon sa imo. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.